stress sa umaga. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Takog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Gani may daog ka. K5, takog ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, My TC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilugo mo! Ilogo mo! Ilugo mo! Ilogo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka ba sang consolation prize nga DTX Coffee Mix? Wala sang pirde kay sigurado may madagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7, ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, dakop ka, ilogo mo promo! D3 Bio ang suplemento ko, kakasang ubok ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:08. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5 Newscast, the latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal, balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao, mga balita sa labas ng bansa, balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at
Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Pebrero 27, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bayo, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternatibo Medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Sa nagapanguna nga balita lokal, Rayo Foundation Incorporated nagaselebrar sa ika-6 nga anibersaryo subong nga adlaw. Sa dugang nga headlines, magtiya nga sakay sa angkar-angkar, patay matapos nabunggoan sang SUV sa distrito sang Haro. Samtang anay Councilor Plaridel Nava, gintawag si anay Mayor Mabilog nga nagapanang-iya sang fake news factory. Sa piyak nga bahin, Pikaw Head Nerio Luhan nakapyansa sa 3 ka kaso nga ginpasaka sa iya ni Mayor Jerry Pitreñas. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, Presidente Ferdinand Marcos Jr. gindayaw ang nagapadayon nga suporta sang Asian Development Bank sa pag-uswag sang Pilipinas. Sa dugang nga headline sa balitang national, large-scale formation, liwat kahiwaton sang Philippine Army sa ikaduwa nga kahigayunan. Balita international, Ukrainian President Volodymyr Zelensky magapadulong sa White House agon magpirma sang US-Ukraine mineral deal. Sa ato naman balita sa patag sang sports, Jalen Brunson sang New York Knicks ginpangunahan ang ila kadalagaan kontra Philadelphia 76ers. Kag sa ato naman balita sa patag sa entertainment, actress nga si Michelle Trachtenberg nasapuan patay sa iya balay. Amaya to ba ang aton mga headlines ang aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mga pamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:14 kag karon sa detalye na sa mga balita. Balitang lokal. Ang masunod yung mga balita lokal nga inyo mabatian. Igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya chia seeds and desugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko, mga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Ginaselebrar sa buong adlaw, Pebrero 27, ang ika-6 nga anibersaryo sa pagpangalagad sang Rayo Foundation Incorporated nga ginapalagyahan ni Chief Executive Officer kag President sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center nga si Doc Ramil Itang Oy. Sa sulod sa 6 katuig, madamo na ang natabangan o kung nabuligan paon sang pagbubo sang pagmabasko nga ulan o kung si dalom sang tuman kainit nga silak sang adlaw, nagapadayon ang paghatag sinisang bulig ilabi na sa mga kubos. Nagapabilin man sa tagipusoon sang tagsa ka mga tawo ang masaming nga ginpahayag ni Doc Ramil Oy nga a cheerful giver lives longer. Kung sa diin, wala sang nagapaghatag sang bugay ang mahal nga makaako agud padayon man nga maghatag sang bulig kag serbisyo publiko ang Rayo Foundation.
Sa police report, ginbawian sang kabuhi si alias Ann sa 61 anyos so kon senior citizen nga babae. Kaginablo sini nga lalaki nga si alias Yanyan, 26 anyos, matapos mabungguan sang SUV sa barangay Balantang, Haro, Iloilo City, las 11:50 kagabi, Pebrero 26, tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Patrolman Ken John Pendon, ang traffic investigator sang Iloilo City Traffic Enforcement Unit, iyagin payag nga si alias Yanyan ang nagamaneho sang angkar-angkar sa kayang apat ka iban pa. Dugang paniya halin sa likod nga porsyon sang Tagbak Terminal kag nagwa sa highway ang angkar-angkar nga nagabulante sa Super o kon sa Iloilo Terminal Market. Samtang halin naman sa Leganes kag padulong sa Tagbak ang direksyon sang SUV nga ginamaneho naman sang 18 anyos nga lalaki sa diin. Paliko na sa main road ang angkar-angkar sang nalabot niya ini sa pangulihi nga porsyon. Nagtabog ang masakay sang angkar-angkar sa diin patal nga pila sa ulo ang naangkon ni alias Ana kag ni alias Yanyan. Samtang gas-gas naman ang naangkon sang tatlo ka iban pa. Desidido naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima nga reckless imprudence resulting to double homicide and damage to property. Yara naman sa karon sa kustodiya sang kapulisan ang 18 anyos nga driver. Sa pihak nga bahin, nagpagawa sang statement si Anay Councilor Plaridel Nava. May kauntanan sa petisyon nga gin-file batok sa executive clemency nga ginhatag kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog. Sandig sa statement sini nga nakapost sa iyang Facebook account, magluwas sa nagapanagiyas ang fake news factory ang Anay Alkalde. Ginakabig man sini nga congenital liar kag certified gay lord nga konseyoron gay nga drug lord. Lugang paninaba nga kung nadula man ang prefix sa iyang ngalan nga attorney, tugas ang pangbabayi. Nadula naman sunod sa iyang posisyon ni Mabilog sa gobyerno, tugas ang graft and corruption, serious dishonesty, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service. So lihi nga bahin sa pahayag sini, iyagid pasalamatan ang mga mamalidha nga sang syudad sang Iloilo kag Makati. Sa dugang balitang lokal, nakapiyansa si Iloilo Provincial Information and Community Affairs Officer nga si Nerio Lujan sa 3 ka counts ang cyber libel nga ginpasaka ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas antes pa man inima panaugan sang warrant of arrest. Ginabanta pasado las 10 kay na sang aga Pebrero 25 toy 2025 sang nagpiyansa si Lujan. May kabugusan nga balor nga 144,000 pesos ang ginbaydan Lujan sa 3 ka counts sang cyber libel case nga gin-file ni Mayor Treñas. Nahibaluan nga sa palabuton nga Mayo tuig 2025, natala na ang arraignment sang kaso batok sa iya. Philippine Standard Time, alas 6:18. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinaan. Mighty C labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa heart attack ag stroke. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Pasakupan sang masubra 40 ka competitors ang Paraw Slalom Race Competition. Paghahiwaton ini sa Santo Niño Sur, Arevalo, partikular na sa atubang sang Tatoy sa Manokan, subong kaina sang aga. Naibulaan nga ang kompetisyon ang mayroon sang 3 ka mga kategories. Ginapasakupan ang kategory A sa mga sakayan nga may kalabaon nga 25 katapak, 30 katapak naman sa kategory B, kag 40 katapak sa kategory C. Samtang yara naman ang presensya sa mga katapos ng Philippine Coast Guard, Iloilo City para sa emergency response. Sa piyak nga bahin, plano nga ipatawag ni Iloilo City Councilor o kon isang Iloilo City Council ang pila ka mga concerned agencies may kaangtanan sa mga krimen nga ginakaulamiran sa mga menor de edad. Sunod pa kay Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sa Committee on Police Matters, ipatawag nila kaupod sang Iloilo City Social Welfare and Development Office sa CSWDO ang pamunuan sang katag sa kamabulutuan, Parents Teachers Association o kon PTA, Police kag iban pa. Iniagod maistoryahan ang mga nagakaigo nga tikang para sa mga kabataan ilabi na sa mga menor de edad. Matandaan nga nagpalabot sang iya kahangawa sa Iloilo City Council sa Cabaluna bangod sa nagataas nga kaso sang Child in Conflict with the Law o kan CICL sa syudad sa karon.
Ining bahin naman sa aton mga pagbalita, ginadulong sa kalawan sang Klinika DTX 500 ang palaya leaves with sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon. Agud mangin mahamo ang katulugon, nag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabuli gini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nagalalain ang ginabanta 135 ka mga empleyado sa Holy Mary General Hospital sa Barangay Balabag, Pavia, Iloilo bago sa ginapahig nga nagpanirado nga wala sang advance notice kahapon adlaw, Pebrero 26. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay alias Ju, isa sa mga empleyado sa nasabit nga ospital, iyagin pahig nga pasado alas 5 sang hapon sang nag-send sang memo sa ilang group chat. Dugang pa nga ginrason gid lamang sang management among ipaidalom sa renovation ang ila building. Pahayag pa sang tagreklamo nga wala mahatag sa ila ang ila 3 ka bulan nga sweldo o malin sang bulan sang Disyembre, wala man mahulugan ang ila social benefits kag subong man ang ila overtime pay. Wala sila sa karon nakahibalo kung ano or kung may hulaton pa sila kag kung saan o mahatag ang ila mga inobrahan. Nahibaluan nga nagpadulong naman ang maini sa opisina sang Department of Labor and Employment. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, kumbinsido ang pamilya ni Mike Moscara de Venagracia, 40 anyos nga residente sang Barangay Barasan, Pototan, Iloilo, nga wala sang foul play nga natabo matapos nga nasapuan nga wala na inisang kabuhi sa irigasyon nga sakop sang Zone 5 Barangay Igang, Pototan, pasado las 11 sang aga Pebrero 27. Sa nakuha nga impormasyon sang K5 News FM Iloilo, nag-report ang utod sang biktima sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council o kon LDRRMC, kainagid lamang sang aga matapos nga duha ka adlaw na nga nadula sa De Venagracia. Masami nga kun mahubog, ginapahayag nga nagalumpat ini sa irigasyon. Kag ulihi nga nakitaan ang biktima sa balay sang iya abyan nga nagainom-inom. Sa ginpatigay nga search and retrieval operation, nakita ng lawas ini sa irigasyon nga yara na sa state of decomposition. Hindi na pagpaidalom pa sa autopsy ang lawas ng biktima nga yara naman sa karon sa punerarya. Philippine Standard Time, alas 6:23. Balitang National. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita nasyonal ginadulong sa Kalawan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kabag hamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga skin diseases kasubong sang buni, katikati, punggod kang iban pa. Klinika DTX Beauty Soap. Beauty soap na antimicrobial soap pa. Gindayaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang padayon nga suporta sang Asian Development Bank o kon ADB sa Pilipinas nga mo ang may dako ang kontribusyon sa pagsanyog sang ekonomiya. Inisuno kay President Marcos sa ginhiwat nga courtesy call sang newly elected ADB President Masato Kanda kag Malacañang Palace sang Miyerkules. Ginlaragway man ni Marcos nga the most important partner sang pungsod ang ADB. Lakip man sa mga ginasuportahan sang ADB nga kabayan sa administration's initiative sa karon amo ang Bataan Cavite Interlink Bridge Project, Davao Public Transport Modernization Project, Climate Change Action Program, Build Universal Healthcare Program, Health System Enhancement to Address and Limit COVID-19 Project, Competitive and Inclusive Agriculture Development Program, kag Walang Gutom 2027, kag subuman ang Food Stamp Program. Sa dugang balitang nasyonal, liwat nga magahiwat ang Philippine Army sang large-scale formation sa idalom sang Combined Arm Training Exercise o kon CATEX o kon ginatawag man nga katihan sa ikaduha nga kahigayunan. Natala na ini sa Marso 3 tutob Marso 22, 2025, kadungan sang selebrasyon sang anibersaryo sa pagtukod sang Philippine Army. Kabahin ini sang padayon nga pagpanghanda o kon pagpreparar sang Pilipinas para sa dalakuan o kon dalagkuan nga pagdepensa. Ginalauman naman ang 68,000 nga soldado. Pagbalita ginadulong naman sa Kalawan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bidog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On.
Nagpahayag si singer-lawyer Jimmy Bundok sang Miyerkules nga ang complete and simultaneous cleansing sang government processes ang kinahanglan batok sa war on corruption sa pungsod. Sa iyang Facebook post, gipahayag ni Bundok nga ang cleansing ang dapat nga mag-umpisa sa national budget kag kung paano ini ma-enact. Agud nga mahimo ini, gintalupangod ni Bundok ang importansya sang pag-elect sa mga opisyales nga magasuporta sa cleansing sang proseso sa pagpasar sa mga kasuguan. Samtang nag-react man si Anay Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez sa resumption sang oral argument sa petisyon nga luyag balabagan ang transfer sang 89.9 billion pesos nga PhilHealth funds sa National Treasury. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang nasyonal, wala naganubo sa 300 ka mga trabahante o kon empleyado sang Philippine Offshore Gaming Operator o kon POGO ang naaresto sa isa ka scam hub sa sulod sang Mid-Rise Condominium sa Pasay City, malapit sa opisina sang National Bureau of Investigation o kon NBI kag building sang Bureau of Immigration o kon BI. Lakip sa mga nadakpan amo ang Pinoy, mga Chinese nationals, Vietnamese, Malaysian kag Burmese national. Lun sa scam ang nakitaan sa ikanom tubtob ikanapulo nga panalkan kag may nadakpan man nga nagapang love scam, investment scam, text scam kag online betting. Nahibaluan nga anay ginpasirado na ang kun ang nasabitan nga hub, apang posible nga amat-amat naman nga nagbalik ang mga scammer. Mayara pa sang mayor's permit gikan sa Pasay City ang scam hub, apang sa idalom sang lain nga ngalan. Pagadalo naman ang mga nadakpan nga scam worker sa detention facility sang Presidential Anti-Organized Crime Commission o kon PAOK sa syudad sang Pasay samtang ginaproseso ang ila deportation. Balita International. Sa ilo naman kita sa detalye na sa aton balita international, ginadulong naman sa kaluan sa Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Sa madasig lang kapuyon, permi ginakapoy, kag subong man sa mga maluya ang tuhod, mag-extend food supplement for men. Puno ini sa phytonutrients kag amino acids nga nagapabaskog sang aton nga lawas, nagahatag sang extra nga energy, kag nagapabaskog sa aton libido nga nagapaayos ang performance. Gani para sa the best nga performance, mag-extend food supplement. Nagapadulong sa White House or magapadulong sa White House si Ukrainian President Volodymyr Zelensky buwas nga daw Pebrero 27. Ini may kontanan sa Biyernes Pebrero 28. Ini may kontanan sa mineral deal sa tungas ang duha ka pungsod nga ginakabig man nga dako nga kasugtanan suno kay US President Donald Trump. Ginpabugal man ni Trump ang malapit nga matuldukan or matapos ang kinagamo sa tungas ng Ukraine kag Russia. Dugang pa ni Trump nga ang access sa US sa mga minerals ng Ukraine ang maghatag man sang automatic security. Samtang isa naman ka bata sa West Texas ang napatay sa missile suno sa state health officials ang Miyerkules. Una nga na-record nga US death gikan sa highly contagious disease o kon makalalaton nga balatian sa sulod sang sobra isa ka dekada kung sariin. Nagdamo ang Texas outbreak kag naglabot sa masobra 130 ka kaso sa duha ka estado. Ang nasambitan nga bata ang wala na bakunahan batok sa nasambitan nga balatian ang napatay sa Children's Hospital suno sa Texas Health Department. Hindi naman magnubo sa 124 kataho ang nahibaluan nga infected sa West Texas sumalin sang Pebrero kag lunsay ang mga ini mga kabataan. Nagpaandam naman ang Health Department sang Mexico o kon sang Mexico nga ang measles ang tuman niya makalalaton kag dugang pa nga mahimo pagid madugangan ang mga kaso. Balitang Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sa hinampang, ginadulong naman sa kaluan sang Clinical Spore Biotics with 80 billions FU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinical Spore Biotics, nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinical Spore Biotics, the fortified probiotics. Ginpangunahan sang next guard nga si Jalen Brunson ang kadalagan sang iyang team batok sa 76ers sa score nga 105-110 sa 5 ka puntos nga abanse. Nakapagkit si Brunson sa 34 puntos kag 7 ka mga assist. Sa nalutos nga 76ers wala napuslan ang 30 puntos ang ila guard nga si Tyrese Maxey.
Nagsaka naman si katatlong nga pwesto ang Knicks sa standings ng Eastern Conference nga may 38 kadaog kag 20 ka mga kalutusan. Ang 76ers naman ang nagpanaog sa ika-12 nga pwesto nga may yara sang 20 kadaog kag 38 ka pirde nga amuman ang conference or sa amuman nga conference sa nagapadayon nga National Basketball Association regular season. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, nasa puwan nga wala na sang kabuhi ang Hollywood actress nga si Michelle Trachtenberg sa iya nga balay. Si Trachtenberg ang nagapangidaron sang 39 anyos. Suno sa New York Police, nakabato na ang mainisang tawag sa 911 kag nakita ng bangkay sang aktres sa iya apartment sa Manhattan. Wala man matumod ang ginalinan sang iya kamatayon, gani kinapaimbestigaran pa sa mga eksperto ang bangkay sini. Matandaan nga nagsikat ang aktres sa pelikula nga Harriet the Spy kag TV show nga The Gossip Girl. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Salmo 94:12 nagasiling, Ginoo, bulahan ang tawo nga ginadisiplina mo pinagi sa pagtudlo sa iya sang imo kasuguan. Philippine Standard Time, alas 6:31. Gagamit ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Good evening sa aton nga mga listeners nga nagatutok dara sa karon kay Mr. Boyet Parcon sa Western Visayas Transport Cooperative, kay Mr. Hali Alcarde ang ila General Manager, kay Mami Immaculate dara sa mga distrito sang La Paz, sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, Mobile Taxi Patrollers kag sa iban pagidra nga nagatutok gid sa K5 News FM Iloilo. Mga ka K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7:09. Ang programa Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 alas 12 ang panatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kag ang aton na matahom nga drama Rihas babatian alas 4 alas 4:30 sa hapon. Ini nga bahin man sa aton nga mga pagbalita, bulog man nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan